Sugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula Alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang paratuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niyang mga kabombo. Biyernes na kita sa araw ni Adlaw Banwapet sa 5 kita sa bulan sa Agosto. Tigdis mil diantidos. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-toble sa isang takna. Subong iyang aga sa pagdulong sa inyo sa pila panguna mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field, subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Sa ano bala pila ka marigap panguna nga mga balita ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga, no? Mga top stories of the day. And sakto na, no? First Friday subong certified, no? So first Friday sa bulan sa Agosto. So ano mga top stories of the day nga aton iyang tutukan kag aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga, chikeron naton sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo ining pinaka-latest update, no, sa duha ka lalaki nga ginabdak samtang nagapamunit sa barangay 35 Bacolod City. August 2 pa nadula ti subong August 5 na ho. Sikero naton subong ang pinaka-latest update. Bawti pahilayo lang kung anong pwede nga matabo sa ila, no? Tika bay pa nga makabalik lang gid. Kag no, sikero naton ang pinaka-latest update sini iya mga kabiran nga abduction. Kag subong man sa mga kauturan naton si Mayor Albi Benitez maga-meeting buwas, no? Maga-meeting buwas sa mga market vendors na hanungod ni sa problema naman sa aton iyang merkado. Hambal ko tagsaya bagong administrasyon da mo gyapon na ginaproblemahan pero hindi masulbar. Tika bay pa masulbar na ni subong ho, no? Ining especially mga arrears ni sa mga kauturan naton, no, nga mga nagabaligya dira iya sa merkado. Ti syempre na importante, no, masolusyonan na gid niyang problema, ano? Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong iya nga aga, chikeron pa naton ang dugang pa nga mga latest update man. Balita nagikan sa luwas sang pungsod ining kontrobersyal nga made in Malacanang nga movie. Bauti samtang damo nagabatikos do ka damo man na nagatanaw, no? Amba nila gani good or bad publicity, still a publicity sa mga nagakontra bala ha. No, teka tanawon mo subong sus damo na gini yang nagatanaw. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo chikeron man naton, no, si President Rodrigo Duterte, yes, nga reaksyon hanungod sa ICC probe, no, kay tiyara man siya kadto man siya sa haya ni former President Fidel Valdez Ramos, no. So chikeron naton, no, sa liwat sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton ang mga latest update kag latest iya nga mga development. Ining by the way 2.4 billion nga outdated kag malahalon nga laptop ginbakal sang DepEd para sa mga manunudlo sa tong 2021. May COA audit report ti kamakon mo na, no? Kag ari naman kulang Russia ang agresyon sa sa
Ukraine puwerte, tiyang China, subong do mo amo gining-ginihimo sa Taiwan, ho? No? Ang China nag-umpisa na sa ila sini nga live fire drills sa Taiwan matapos ang pagbisita ni Pelosi. So, ano tapos ning gamo ni man, ano man yung pagkahimtang ang aton. Sige. So, inita na ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Samtang kitang nagapangaragad, of course, no, dirigid lamang sa aton nga palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Kag pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita. Of course, sa aton nga mga kauturan kag sa mga kabombo naton, aton promo sa Bombo Radyo Enhance Suerte sa Palengke 2022. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries kag good news para sa pinakauna naton nga market draw buwas nga adlaw August 6, 2022. Now, kilit anay kita sa Libertad Public Market. Ihanda na tong venue para sa aton, ano? Sa pagpatigayon naton sang Diyo, kung sa din, bala may tatlo ni ka pamaagi sa pagdaog, online activation kasiyahan naton. Ang una gid ang send-in entries ninyo, no? Tapos ikaduhang pamaagi sa pagdaog sa online activation kasiyahan, kay ikatatlo nga pamaagi sa pagdaog, no? May activity kada Saturday sa public market. No? So, Libertad, sa mga kabombo, taop din nyo kami buwas sa Libertad Public Market. Ululupod ta to, kay masinadya ta to aga pa. Alas 6 pa lang, team sang bombo, ato na to sa Libertad Public Market. Do, kay madraw na ta sa mga kauturan ta. So, ulup danay kita, no? Sa mga tagpalamati naton, so diskusyonan naton inidugay-dugay. No? Dri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. So, kamusta ho naton sa subong yangaga? Kamusta ang sitwasyon naton sa palibot sa siyudad sa Bacolod? Baka maulanon gid sa aton yang tiyempo. Bombo Anthony karon makatsansa kita machikergi kita sa pag-asa para sa aton nga pinakaulihing rakat sa panahon. Mas maayo gid no nga makacheck kita na sa pag-asa para man sa aton nga pinakaulihing rakat sa panahon kay ka maulanon tiyempo tan dito paktan no katulo-tulo ang aton iya nga kalibutan ma-update kita. Sige, so chikero naton kamusta ho naton ang aton iyang wala chikero naton ang kamusta ho naton ang aton nga sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. Kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa mga kauturan naton subong aga paninagambalata aga panigabulugtaw sa liwat bugtaw na bango na 40 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Basi mawili kita sang tulog or basi mawili kita sang bulubarikutot so dapat aga pa kita iya nga magmalata, aga pa magbulugtaw kay manti may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita iya mga kabiran temprano pa, no? So abe, no, sa mga kauturan naton subong nga hambal ta na gani. Tiyan mo ginambal naton nga kapoy man, especially kung may trabaho kaaga pa, no? Kakapoy man magbugtaw pero malgani nila ti laban lang kay amo gini ko nagapangabuhi tas kalibutan, no? Kinanglan ti mga budlay gid daya, importante ga pangabuhi kitas kalibutan nga patas. Why kita yang may gina ano nga ni pagtaog man. Why pagtawag why kita sa may ginalapakan nga ton iya nga isig ka pareho, no? Munang pinaka-importante tanan, hindi iya nga tiga pulaw kada kay tungod nga may gina-target ka nga may kawatan ka kay ti subong Agosto ka puraot gid hindi man amo sina. So importante gid na iya nga mga buhi kita sang patas kay tagsa sa aton nya tinagatinguha man sa matag adlaw nga pangabuhi unless ya kung may mga tao na gid nga tini maski hindi na magtrabaho ya ti okay lang makakaon sila iya, no? So mo gid na susubong chikero nato ng aton merkado buwas ara kita dira sa Libertad Public Market kay mapatigayon kita sa aton nga draw pinakauna naton nga draw sa Enhance Suerte sa Palengke. And at the same time kamusta hon ta dira mga kauturan ta, no? Kamusta subong yang agang Libertad Public Market buwas nga adlaw
magamiting si Mayor Albi Benitez. Kay manang alkalde, Syudad San Bacolod, do po ng mga department heads at tutusla sa Boracay. Subong may 3 sila kadlaw nga ka-seminar, workshop, budgeting, ginupod niyang tanan nga mga department heads, no? So, pagbalik nila by tomorrow, mayara sang meeting, ang unahon nila ni, ang isa sa mga problema man sang syudad, ining mga arrears dira sa market, may mga naga-illegal tapping na dira, no? Iban sa ila kuryente, syudad pagling nagabayad, di dugay-dugay na nga problema, no? Iban man lang, hindi man tanan. Kag sa mga arrears na, in fairness, ang iban nga mga bloke, tinsyakto man ang ila nga pagbayad. May mga ara lang dira nga wala nagabayad, no? And ano pang problema? Damo problema, may ara nga ang bloke nga ginauyatan nila subong, hindi na nakapangalan sa ila. So dapat matadlong man lang na. Importante matadlong man lang na iyasang syudad sa Bacolod. No? Kag syempre kung may arrears ka, kahit sa kabarato man na sang ginabayaran, pero kung gasupot kung may mo ginabayaran monthly, so parang mabalik man bla sa kaban sang gobyerno. No? Kahit nabuligan man kita nga makapangabuhi sa matag adlaw-adlaw nga tanan. Sa piyak nga linya, chikero naton. Si Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa Balita San Patrol live sa Libertad Public Market. Bombo Grace, good morning! Omoan, ari naman ko diri sa Burgos Public Market. Burgos, subong sa Bombo Grace. Okay, Oo, sige. okay, para nga makamusta taman di aton mga kauturan kay ligad to nga mga nadlaw dito kita sa Libertad Public Market. So, Omoan ining Burgos Public Market. Madroman kita dira sa Burgos Public Market, tanawon ta lang kung di nang luligwa dira para sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo, Bombo Grace. Yes, Omoan. Ga-echo naman kita. May nakamonitor May sa nakamonitor naman. Oo. May mga listeners kita dira, no? Sa Burgos. Yes, damo diri Bambuan sa mga naga-tune in gid sa aton adlaw-adlaw sa oras pa lang sang sign on 4 AM until Bambuan nga matapos ti ila nga pagbaligya, no. So diri no sa Burgos Public Market, isa ni sa mga pinakadako nga market sa syudad sa Bacolod, Bambuan. Kag ang mga kuturan ta diri ginadiga kadto no kung nagutukan bala sa Libertad Public Market kimera yung mga tawo nga gusto nila mahawa ng ilang ginaagyan no kagali na katuan. So amo na nga ang aton sini mga kuturan nga iban mga naga bulubaligya man no sa ila sini nga mga puloy-an diri sila ga kadto kag gabakala lang no. So kung mamuan ari kita sa panakotan no kag malapit man sa aton ang mga ginabaligyan sang tinapay no kag ari man kita sa mga ginabaligyan sa mga ginatawag plastic cups pala. So subong mawaan kamustahon ta ang ila sining status when it comes sa pagpwesto diniri nila kay buwas pati kayo nun ang meeting no with our mayor sa syudad sa Bacolod kag syempre buwas sa namba mong kagina nga ini man tanan wala ga comply sa sining pagbayad sa kada bulan no sa ila sining pwesto may ara gid nga nagabayad gid kada bulan amo na nga nagapadayon no sa pagbulibaligya man dire kag makita man ang ila sining pag baka-baka malasa adlaw nga tanan so ari dire may istorya ta Bambuan ang isa ka nagabantay no sa pwesto iyang ginabantayan mo ni ang mga lamas no kag yes sir. Good morning sir, pangalan tagay sir? Yes sir. Early Ernie. Ano pala ta sir? Paris Ernie Paris. So, Sir Ernie Paris, di nakasawa ta sir? Hindi nakasawa ta? Wala din siya. Okay. So, Bambuan, samtang nag-kilo si sir, no? Sang panakot ni ma'am. Nusa, ma'am? Okay lang, ma'am. Pero may gali? Oo, gapangumpra. Libertad, nagkuha lang ko di sang kulang ko to pala sa guwa. Kaya dito kami sa guwa ga-display mo. Sa guwa ka display, Okay. So, Pero dili ka na libertad lang siya pangumpra. Yes, Bambuan? Libertad siya pangumpra. Sa Libertad ka pangumpra, tapos diri ka pangumpra ka man? Oo. Mayo. Tamo pilihan. Ali si Sir, palapitan ta si Sir Bambuan. Sir Ernie, kamusta man ang pagbantay diri sa pwesto?
sa mga panakot. 110. Oo, guys, pa si Sir Ernie. Oo. Ano, kamatis? Yes, mga ano to diri mga otorita sa ako gid siya nadanda kay temprano pag igabala ka lang mga otorita kay kung aga na init na katama. Sir, kamusta man? Okay lang. Okay lang. Anong okay lang man? Pero may ka di ka bantay. Oo. Pila na ka years? Lugay na yun. Mga pila ka tuig? Dara ito. Lupay na. Mga mula garo. Mga? Pila na ka tuig? Di, so wala pa po dito. Sobra na 3 ka tuig? 15 years or 15 ka tuig. 15 years. Sa 15 years mo din nga pagbantay. Wala man di problema. Sa una yun, mas mayo tayo sa una. Subong ya, tigaw na gid ang baklanan. Ang kita. So sa pagbantay mo dire, sinong tagiya sa nagane? Nang Marit. Si Ma'am Mariet. Okay. Ano yan na? Ano mo ni si Ma'am Mariet? Busing lang. Okay. So, dugay na din no, before ka magsulod, aring nagiding pwesto. Oo. So kada bulan, ano ning inyo bayaran nay sa pwesto nyo dire? Kada bulan? Monthly lang mo. Amotos niya daw 3 o 7. Kada bulan gid ka mo gabayad. 307 pesos ang bayad. Baltata. So, kabati ka man sang mga istorya be, ang iban wala gabalayad. Mayara man. Mayara gid. Sino na sila? No comment lang. Okay. Diri sa Burgos Public Market, may nabatian ka damo kung nung wala gabayad. Mayara mo kano sila sa iban eh. Siling sang iban pero hindi confirmed. Pero mostly diri sa Burgos Public Market nagabalayad kid just like sa inyo no kay Ma'am Mariet. So 307 pesos bambuan ang ilagay na bayaran sa kada bulan. Mga ano na sa nga adlaw sang bulan kamo gabayad. Mutlo lang ako ideya kay si Madam gabayad mo. Pero wala kamo palya sa pagbayad. Iya ganin niya ni Ma'am Mariet Pestolin sa una. Oh, iya gini. Gin-award sa iya sang syudad. Gin-award ko no sa iya sang syudad. Yes, kuno bombo. So 307 pesos. Yes. So at least no, amo nang ginambal nila Bombo Grace, hindi man natamaan ka mahal mo ang rate nga na tinubo na kayo. Pero kung naga-comply ka, nagabayad ka every month, yung diway kaya problema. Bigla. Oo. Yes, in fact gid bomboan. So may ari ka di sir na witness nga may arabi ka panukot no sa ila sini nga pwesto tapos hindi makabayad. Mutlo daw ko diya bala mo. Sa katupad mo diri yung babalayad man tanan. Gabayad man dito semana lagi nagabayad mo. Sang mula nga bala ako nagabayad semana. Si Mana nga Maria, In short, safe siya no? Why problema? Yes, bamoan. Kaya kung ang every month ga-comply ka malang sa imong balayaran, wala gid problema bisan tang ang imong balakita, bamoan, hindi bala para sa nang ligad nga dako ya kag kontrabi subong gamay-gamay lang. Bisan gamay-gamay lang. Sir, ang imong amo, wala gid problema sa pagbayad. Oh, gabayad di siya ay obligado gid balayaran. So diri malang pwesto ya sa Burgos Public Market. How about sa other market? Muna ni diri lang sa Burgos lang. Kaya kung may pwesto ka pag ibambuan sa iban, budlayan ka neguro sa pagbayad. That's why no, settle man si Ma'am Mariet sa isa lang ka pwesto. Kaya ang iban, may pwesto pag sa other markets, bambuan. So ano ni mga baligya ni sir? Aryo, bambuan. Ang mga baligya ni sir, ang mga panakot pala, mga bumbay, kamatis, ahos, kompleto din sila sa panakot, bambuan. Kag may mga utan man, kag makita mo man no, may mga kalamay, mga paminta, bala bumbuan nga nagamit sa pagluto. Kag sorry gid ma'am ha, wait lang gid. Medyo magotok to diri bumbuan no sa ilang sa nga pwesto. May ari pag thank you gid sir ha. May ari pag di bumbuan sa baligyaan bala sa tinapay. Kaya mo ni ko nung monitor mo. Ma'am, kamusta? Good morning. Monitor Bombo siya. listener, get? Yes. Wala pa ko di ka kadto sa iya kagina. Matian niya na, mabuan. Mumbo. Ikwan lang, gaandar pa yung monitor? Gaandar pa, ma'am?
tinapay na, yabi Ma'am Leon. Asako pa sa Namo, di siya baligya mo ang tinapay. Mga tinapay nga pwede mo butangan palaman. Kag, may ara pa sang, peanut butter. Palaman sa tinapay Yes, bambuan. Makutunta si ma'am. Kung kamusta man ang pwesto ya dire, masuksok lang sa face mask bambuan. Okay, good No? Yes. So, nami man kay mga tao, yaga-comply gyapon sang face mask. Ay bambuan, no? Yung iba nang wala, kaya syempre, hambalila ko Nainitan. no. Ano naman, wala naman Duwa. ko ng COVID mo. Doon nagkakumpiyansa na. Morning. Pangalan taga ni ma? Marites. Anong apelido? Third. Di wala naman problema sa pangalan mo kung Marites. Kamula ng Marites nga hindi updated. Updated lang sa bombo. Updated ka lang sa bombo, no? Mas mayo nga sa bombo ka lang updated, no? Mamarites, ano apelido mo ngayon? Monterde. Okay, ma'am, kamusta madaling pagbulibaligya ta? Basta ta? Okay man lang. Okay man. Balita ako, no? Gabayad ka kada bulan. Oo, updated kami diya. Very good. Kakabala sa business permit. Wow, very good, bambuan. So, safe na safe si ma'am Marites. Mas Marites ka, wala gabayad daw. Hindi Pilang bayad ta? 307. Just like I, sir. No, 307 pesos. Ang 7 pesos, ano naiyak ko, no? Ambot. Wala na lang yung 300. Halin sang San-O sila Bombo Grace. Ang tatay ko ginadiyaga baligya. Bali parway sa ako bulos. Okay. Pero iya man Japon ngalan. Okay. So, sang San-O na ma'am nagsugod or nalunuan mo pa sa kitatay mo nga time? Pila ang bayad? Do 307 naman to nga daan. Ano yung sang una? Pila ka years ago? Bombo Pila na ka Grace? years ago ang 307? Lawig-lawig naman guro. Pila ka na di ka years mo gabantay? Dugay na mga high school pa lang po yakin. Ako diga baligya. Pila ka na ma'am how? Ang edad mo? 40. 40? Dugay-dugay. Nagrabambuan. Sa halin sang Pila pagbantay na mo diri, kadekada? 307? Wala kay di kay high school pa ko tuya. Bali nagbulos ko dito mga mga high school, mga college na ko guro. Sa gabantay-bantay na ko di. Okay. So, 307 pesos. Do kadto lang di. Volunteer ka lang. Wala. Oo. Mamuan? Kamustang at least okay sila na why problema Oo. kay amo mo lang ring gina-update kung why kay imo iya nagabayad kundi ay sokton kay gina sang syudad no Bombo Grace pero Yes. dekada naman da pila na sa ma'am ka dekada pero subong niya halin sang una tinapay ginang ilabligya da. Alin sa una, ma'am, tinapay. Bali dugay naging kami diya mama ko, papa ko saga pa lang niya gabligya. Way pa ni natukod ang burgos saka na sila sa buwang gabligya. Dason, nakapwesto ka mo dire. No? Kaya dire na lang gid siya. Wala ka mo pwesto sa iban. Wala. Makita to dire bambuan. Nagakahilera. Nagahilera din nga mga tinapay sa kilid nato sa likod. Naton. Bambuan. Din ka magaka tinapay, ma'am? Sa Winston, sa Bell France. Tagpila man lang sa kapotos, Arabia. Depende. Ay, Winston tag-dusi. Nagmahal? Mayo barato lang man. Aria, Dusi man. 12. Taran, 12 pesos. Ang kami sa tag-ulo. May tagpulo. Oo. Why nagmahal iya subong nga tinapay Bombo Grace? Wala ma'am nagmahal ang tinapay mo kay do tanan nagmahal na mo. Magmahal man isa una tag-pulo man lang ni. Kaya ang tagpulo, sa una tagpila na. Dusi. Sa una ang pulo. Tag-pulo ni sa una. Tag-dusi lang subong. Oo, pero ang may pulo kada ka pesos, tagpila na sa una. Ay natag-pulo na nagyap. Tagpulo man sapon. Gin pagamayan lang guro? Yes, bambuan yung pagamayan siguro. Pero 2 pesos ang saka sa pulo ka peso sa una bala bambuan nga balor sang isa ka putos nga tinapay. Ang peanut butter mo yan ma'am tagpila ni. Wait. Pila man ni ma'am? 70 pesos. So, makatatabi mo si ma'am kung sa
pihak no sang amo ni bala nga may nagamahal kung laman na bala nabugatan sang 307 nga bayad kada bulan. Actually, yung 307, Bombo Grace, kung tanawon mo gid dya ha, ati amo nang ginambal gani nga nubo na ano na bala Bombo Grace no nubo naman gid dya kaayo. In fairness sa syudad duay na naguron pasakaan na. Importante Yes. naga-comply ng gid sila no. Yes, mamaan. So, kay para kanina, kay ano bala, kay Sir Tek, syempre, kay Oo. pangamo mo lang siya. Wala Gani man man. problema sa iya nga ama. Oo. No, kay ma'am niya, kay tungod nga ila niya sang pamilya man, kay tatay. Ma'am, kamusta ang 307 nga balayran sa kada bulan? Di ba nabugat si mo? Okay, masama na. Masupta niya 10 pesos a day. Ang balga ni Sir Tide, impas na dayon ng 307. Mas nabi mo buwan kada adlaw, nagapain ka na nga daan, Oo. 10 pesos, no? Eh, pila? 30 days, sa isa ka bulan. Ara, okay na na. Eh, ma'am, pila man ang kita ta sa kada adlaw? May 5 man. 500. 1,000. 1,000? Wow! Ano? 500? Hindi, sabi baka nakita, hindi ko nga. Te, paano man ginahimo mo nga hindi ka mabugatan sa 307? Nadodlawan ko, support ko. Hinapain mo lang nga. Oo. Tayo nga, dadlaw mo. Ang ginadumdum mo yung balayran sa isa ka bulan. Kundi. Sakto na. Kanami, no? Kay at least bala, dako ginigabulig sa ila, di ba? In fairness, samakon mo, ang rental mo, 307 pesos. Bombo Grace. Yes, mambuan kay may ara yang tao bala, no? Sa pamataasan ng gulo ka tao. San pa nga layo bala ang balayran, no? Naga-support na ya. May ara Oo. naman niya nga, sa dason Bayin na pa man to adlaw. Hasta nga 307 lang man gid na iya. Hasta nga Yes. masupot kay ti ma-arrears na dayon kay gasalig ka nga gamay lang mo. Yes, bamboan. Kasalig nga gamay lang. Hasta nga, ang pagsalig mo, nag-abot ng adlaw sang sinuktanay. Wala kaya kabayad. Bamboan. Ang iba niya, nagapangaman naman nga daan. Siyempre, mula ni balang pangabuhian nila, bamboan. Kung di pa sila kabayan, may problema, gid sila. So, sa meeting pati kayo nun, no, sa aton sa nga alkalde, I know, no, pag we know bawaan nga damo gid dya ang wala aga comply ang anong natabo nga nag-amuna bala. So ibalo na puas no. Ang Burgos, actually Bombo Grace, sa may pinakamadamo nga arrears, 11 million ang sulokton dara sang syudad. No, so Okay. nag-accumulate gid saya to 11 million pesos. Bombo Grace. kada ko no. Oo. So, in short, mayo lang ning gabalayad ni, pero kung why kay mo gabalayad kag saralampaw na nati. Syempre tunaan man na sang syudad, kung deserving ka pa kay damo nagahangla, kita mo na Bombo Grace nga daw halos lauton na sa mga taga City Legal. Ina bala nga nag-squat bala nga sa palibot nga wala sila ya pwesto. Ti ina sila ya, syempre gusto mo na sila mga buhi nga makabarigya kung tani tarong. Ti na makon mo why sila ya pwesto. Ti kun ining mga tawo niya ginhatagan tsansa, tapos wala malang nila ginabalik sa gobyerno maski jutay lang maning 307, ti basi ihatag na lang sa mga deserving Bombo Grace? Yes, bamboan. May Oo. point ka gid no. Syempre, subo nga daan no. Kinahanglan tagin magpati sa mando, especially sa aton nga gobyerno. Kay hindi man lang niya bamboan para makaganar ang gobyerno, no? Para man na sa aton tanan. Kag kung ikaw na wala ka comply, bamboan. Ang rights ang iban no, paano man kasi sila ya makakomply mo. No, ikaw Tapos ya ikaw ya hindi. Amo nang unfair. Anyway, tanawon ta na Bombo Grace by tomorrow. Kan si mga ano na kadamo gid nga way gabalayad kag kun anong himuon sina sa ila. Bombo Grace, salamat gid. Yes, bamboan. Dahil kita diri sa Burgos Public Market. Ini si Bombo Grace, team na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Linobaton sa live sa may Burgos Public Market aga pang Banwa, mga kauturan ta, nagapamalaklo na. Ang libertad amo gining pinakadamo pero ang Burgos aga pa nagabulukas kita mo si Ma'am ganiyo naka-tune in naman sa Bombo aga pa. Kay manti si Ma'am Marites no, kay manti aga pa ti kun gabaligya kada tapos nagapamati ka balita no, updated ka sa mga
balita, tinami, gidya nga may radyo ka sa tupad, no? Kag gina-tune in mo sa Bombo Radyo. Salamat gida sa mga kauturan naton nga yara nga sa mga merkado subong naga-monitor sa aton kay makadto kami dira sa Burgos Public Market para sa aton nga market draw. Basta may enhanced swerte sa palengke, wala man kita nagkakamiss nga magkadto dira sa may Burgos Public Market, magkilita ay kita dira. Pero buwas, updanay anay kita sa Libertad Public Market. Kay dito ang aton iya nga activity, pinaka first no nga activity naton sang Bombo Radyo kag Star FM, magapadulong kag magapatigayon sang activity sa sulod iya sang Libertad Public Market. Of course, kaupod naton ang aton iya nga mga sponsors. So, sa paghiwat naton sa aton nga palengke activity kada semana, first kita sa Libertad Public Markets, may mga programa kita, kangay makantahan, ay tadra aga pa, masinao tada, may mga games kita, parlor games kita, syempre ang Video K Challenge. Kagangato niya nga raffle draw nga makapahalipay gid kag makapa-entertain sa mga magapamalaklo, nagapanindahan dira sa sulod sa buwas sang Libertad Public Market. So para sa mga magapasakop sa aton iya nga palengke raffle draw, dalon nyo ang inyo nga mga entries sa kag-ihulog sa mga drop boxes sa sulod sang palengke venue, meaning buwas sa sulod sa Libertad Public Market. Ang mga premyo, gilayon tanay nga award, hindi na naton pagpaligaran pa kay pag lawag sa imo, dira mismo, no, i-award naton pagkatapos ang aton iya nga draw. Hindi na pagpabuwasan pa, no? So, ano mamagadaog sang 500 pesos cash kag kada winner plus may 500 pesos nga balor sang gift pack kada winner. So, isa tanan kalibo ka pesos, sa mga kabombo naton. So, amo na ang ikatatlong pamaagi sa pagdaog. Pero pwede man kamo, no, maka-online activation nga kasiyahan, tatlo o magadaog sa aton nga online contest para sa may pinakamanaming nga promo products display sang sari-sari stores kag mini groceries, or pwede kamo sa send-in entries naton, no? May tatlo man ka mga dagdaog bilang studio winners naton every Saturday sa send-in entries. Tama kon mo, worth 6,000 pesos tanan. Kaya ang first prize naton 5,000 pesos nga balor sang premyo kwarta kag may 1,000 ka pesos worth sang gift pack. So, buot na balon, first prize ta na ha, 6,000 na, diba? Second prize ta, 4,000 pesos nga cash, kag 1,000 pesos worth of gift pack. Kagaton nga third prize, 3,000 pesos nga cash, kag 1,000 pesos worth of gift pack. Okay? So, sa online activation, ta naman niya may pinakamatahom dira nga products display. Ang first prize naton, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack. No? Kag may duha pa naka-consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Okay? So, syempre, gina-judge naton ang pinakamatahom. So, ang ato niya nga promo dris Bombo Radyo, tuman lang niya kahapos. Syempre, upod naton nga gamiton yung proofs of purchase, no? Sa mga kauturan tao, ginagamit naman ni everyday. No? Ginabakal nyo ni, if not everyday, from time to time, kaya pareho ni Bla. Di ba tanan kita nagaluto kita, magpaksiw ka, mag-adobo ka, ano pang ginagamitan mo sang silver swan sukang puti. No, why gid ni kakadula sa kusina taya pero ni subong aga, no? So ang silver swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Isa lang gid na ka silver swan vinegar sa stand-up pouch o kon label, isa na ina ka entry. Ang aton nga gamit sa panimalay dapat pag-on. Maski pang maakig si Mr. kay Mrs. magliragapok ng mga labador kang mga balde. Hindi mabuka kay man orokan gamit na mo, no? Orokaan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker con coupon nga may ngalan sang tanan nga Bombo promo titles. Pwede mo ipasakop, okay? Kag kun manindahan kita, syempre sa mga misis, bla, nga manumdum ka dito kaya sa
sa barato, tiara ka makadto ka sa Pure Gold no? Kaysa Pure Gold, always panalo. So isa ka receipt, minimum purchase nga nagabalor 300 pesos sa pisa din nga sang Pure Gold Supermarket. Okay? So kabahin ni sa mga proofs of purchase nga inyo siniiya nga tipunon agod maka-join sa amon, no? Sa promo naton sa Bombo Radio. So see you there tomorrow sa Libertad Public Market. Okay? Sige, ayos Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga pala tuntunan, diskusyonan naton dugang pa nga mga balita sa subong iyang aga. The more nga ginayaguta nyo ning Made in Malacanang nga film ni, the more man nga damo-damo nagaka-interes nga magtanaw, no? Ti iban, syempre, may yara man sang, in fairness man, sa nagapamato, kay nabaluan naton ang Roman Catholic Church, especially may mga bishop, si Bishop Alminasa, Gerardo Alminasa, nagapanawagan sang pag-boycott, amo ni, kay to them ha, inang hindi manami ang gina-imply iya sang movie bala, no? Pero nano man yang the more nga do ginagiguta kati, the more man yang do kadamo sang gusto magtanaw. So mo makita mo sa social media, no? Anong pagtanaw nyo sina? Abi gusto ko sa mga kauturan tabla, especially sa naga-monitor sa aton subong yang aga, post your comments sa sining movie sang Made in Malacanang. Offensive ni siya or para sa inyo hindi man gid makapaayo, no? May mga nakatanaw na de. So diskusyon na naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang gida, standby. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic,
mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. No? Sige. Before ko mag-commercial break na sa mga kabombo naton, ito nagagahod na gining Made in Malacanang movie. No? Nag-hit na siya mo the other day, may mga report kaangay sina. Naibalawa naton ining controversial nga film, ang Catholic bishop nagpanawagan ni for a boycott. No, debla sa sining controversial nga film nga Made in Malacanang. Inambal ni sang sang Catholic nga shameless. No, muna ako sa Sean. Ang Carmelite nuns also slammed the movie as malicious. No, malicioso. Si Bishop Gerardo Alminasa sang Diocese of San Carlos in San Carlos City, diya sa aton sa Negros Occidental, gin-challenge niya niyang movie kag television review kag classification board which is sa idalom sang Office of the President to act sa issue kag mag-exercise ang ila sa nga mandate. Ang sentro sang controversy amuning scene sa movie showing amo niyo nakatanaw na kamo sa mga kauturan tabi hands up or comment kamo kung sinong nakatanaw kung sino wala pa no kaya kuya personally wala pa ko tanaw Corazon Coriaquino ang gining controversial blang do nagre-react gid kay si former president the late President Corazon Coriaquino nagahampang madjong sa sulod sang kumbento upo da mga madre at the height of the so-called people power and when the family of former President Ferdinand Marcos Sr. was about to be
forcibly taken from the palace to Hawaii. Ito lang naglupad na sila pa Hawaii. So, amo na bilang nagre-react gidere ang mga kaparian naton because of this no, sang scene nga ini. Nga tinangampang si former President Corazon Aquino sang Madjong. That's why gina-question would the MTRCB act responsibly on this and perform its mandated duty? Dibla mo ng mga palamangkutano ni Bishop Gerardo Alminasa. Although mga characters were not wearing sang Carmelites brown religious habit, ang congregation naghahambal nga ang allusion to them obvious for anyone not to see. Nablang malisyoso gid at sayo nila ito hindi amo. Siyempre nagawangal ni ang mga kaparian, ang mga madre sa siningasin bala nga paano nga nagahampang paya sang Madjong samtang tong pungsod kinagual na to sa people power abi no nga amo sina. No, so meaning may mga attempt kuno suno gani diri kay Superior Mary Melanie Costillas, may mga attempt to distort history, no? Nga ginadepict dira nga mga madre nagahampang Madjong with Cory Aquino ti ka malicious gid. No, kay hindi man amo. Kay ang kamatuoran suno sa ila, why man sila to gahampang Madjong kundi nagapangamuyo, ga-fasting gani. Kaginahimo ang mga sacrifices para sa kilinungan kagkatawhayan sang pungsod Pilipinas. Diblagin buksan to sa mga madre to, sa mga Aquino ang simbahan to ensure sang safety before sila nga balik sa Metro Manila. Hambal ni Mother Superior Costillas, hambal niya, kabalo sila sang danger sa pag-allow sa mga Aquino to take refuge sa monastery. Hambal niya, but we also prayerfully discerned that the risk was worth it as our contribution to put an end to a dictatorial regime. Tikaron kuno ang ginapakita, imbesidor ka kurog-kurog dato sila sa kahadlok to gani kay syempre ara da ginubuksan nila ang monastery para sa mga Aquino. Tapos sa movie ay ipakita nga nga Madjong si Cory upod sa mga upod si former President Cory Aquino upod sa mga madre. Di nag-react gid sila ya Ay ti amo ning movie mo, no? Supposedly, no, so before ni mag-fly sa Hawaii, ti amo gining react nila. Ti makwan mo. Sa mga kauturan naton, if although maintindihan tama no, kundiin ang mga madre kag mga kaparian where they are coming from, bala ni blang ang hugot nila nga amo ni subong. Nga nagahibubunot ni sila subong. Because ti amo ning ginpakita sa movie. Nga mo mga madre nagampang Madjong upod si former President Cory Aquino. Ti anong ginapakita sa nakaroon sa mga tao? Although iba nagahambal, that's why it's a movie, not a true to life story, pero made in Malacanang ang movie nga ginapakita man nga amo ini siya ang paglupad pa Hawaii kay because of the people power. So that is why nga nagapanawagan man in fairness, no? Sa aton nga simbahan, panawagan man sila nga ti amo ni boycott because kumbaga ginapakita mo da mga madre mampang sila Madjong nga hindi man na matuod kay nagaano ko sila pangamuyo man sila. Although sa movie makahambal kita nga ti pelikula man lang na ano gid yang ginahibubunot nyo dahaw. No? Yan ano man ang ginapakita siniman. Heti syempre, hindi man naman ipod manigar sa aton ti iya naman ni time subong sang mga Marcoses again. Maybe ang iladri nga punto, gusto man nila yang sa ilang part yang mabangon man ang ila sini iya nga pangalan, pero siguro in the spirit of fairness, hindi taman guro nga inablang why na iya problema kay ti
gusto nyo man niya pamatud-an man sa kaugalingon nyo nga ti, okay ka mo ya during that time. No? Pero inablang, hindi man mag-abot sa punto nga do may ginalapakan, nagid kita nga to save our name or gusto ta matudan sa public, may mga tawo kita ya nga lapakan ang ato naman punto diri. Ano gid man bla ang kamatuoran sa tuwa, nagampang gid man madjong or wala. Wala mos na. Although iba nagambal, hindi nyo gid pagdibdibon kay hindi man to fiction man, no? Meaning movie lang man na. Do amo lang gid ang design, pero may sa mga kaparian man tido hindi amo nang gina ano ni ang ginapakita nyo dira ya. Kadamo lang subong puwerte na mo ang hambal ni subong nagahambal gani nga si Kwan bala si Senator Amy Marcos. Maliway ko yung pinagtag sang free ticket, ha? May mga amo pag isang mga akusasyon, subong. Ang gina-insist, subong, ni Senator Amy Marcos sa sining accusation nga ang Made in Malacanang movie, gusto nilang attempt nila to revise history. Pero hambal niya, it's a work of truth. No? Kasi gusto man nila, amo rin ang balko, it could be nga ang plano, dire nga ti. Siyempre, ibangon mo nila ilang pangalan nga, hindi amo ni tabo, amo ni siya, but ang ato na nga punto dira, kung ano lang ang kamatuuran. Hambal ni Senator Amy Marcos, hambal niya, gina-encourage niya ang tanan, including ang mga critics, nga tarawo ng movie, anay, before maghatag sang ila sa nga komento. No, amo nang hambal niya. Hambal niya gido, to quote sang hambal sang senadora, nasa mga manunood ang paghuhusga kung work of art siya o kung hindi. Pero ang masasabi ko lamang para sa panig ko, it's a work of truth. Hanggat maaari, lahat ay accurate at historically correct. Ti korektong nagampang madyong. Ako yung personally, ito damo na nagahambal. Subong nga, ito interesado kung magtanaw, ano gilblahaw? O si, subot ang balon. Botang balon, balikan tang Patrol Bombo Anthony. Botang balon, the more tangan gina-discuss ning movie, the more nga nag-react ang tanan, damo man nagahambal na matanaw ko be. Sinong daog? Sini? Ate, nagimo pelikula Amo daog mga artistada. Dibla ang role si gain portray si Imelda Marcos, si Kwan, si Rufa Gutierrez. Si Cesar Montano. Si Ella Cruz nag-controversial man kay dibla. Ang ginhambal niya to, ano to ginhambal niya nagligad to nga ang history is like chismis, do ginamos na sang bashing sa iya perte. No? So, it's okay pa na what the Catholic brought to Canada is much worse. Nagkanto ganito. Okay, sige. Lain naman siya nga bagay, no, Sir Tide. How did we accept before ang history ni Marcos before? So, balos-balos lang. Malot-malot lang. Pero amo nang lang ato na. Hindi man niya kinanglan nga magginubanay kita. After all, ti mga Filipinos kita. Kung kisa makahambal kay gidya nga do kahigko na gidya sang politika. Inam lang, gusto mo ibangon pangalan mo. Galing may lain ka man niya nga gina-portray. Kung maghambal si Senator Amy Marcos nga initanan base sa kamatuuran, it's a work of truth. Butang balon ng mga Madrito during that time nagamadyong gid man upod sa kay former president. Tinagambal man ng mga Madrid nga paano kayo madyong nga mo na ning kakatabo sa Pilipinas? So madyong pa kami amon iya. Tinaga pangamuyo kami kay naga-fasting kami. Di kinakulbaan gani kami ginubuksan amo na monastery para sa mga Aquino galing kay because ang pagpangamuyo namon. So do ka hindi amo gidya tuod no. Nga mambal ka nga tudman. So amo na sa aton iya nga mga kauturan sa aton nga mga kabombo. Pero the more bal ganin nila good or bad publicity is still a publicity. Kundi damo gusto magtanaw subong. Damo na ng mga naka-curious subong. So, balikan ta anay bala. Balikan ta sa local anay nga discussion. Anyway, sa mga kauturan naton sa aton nga mga kabombo, may ari diri gin-abduct diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Chikiro naton ang pinaka-latest update. Kung nagkalakitaan na nisla, kay nagpulo pa munit laman nisla nga duwa,
Tapos, tiway na nakita. August 2 pa to na dula, meaning sang Martes. Ano nakita subong Biyernes? May update na dire. Si Bombo Gracelyn sa piyak nga linya. Chikero naton. Bombo Grace, please go ahead. Babaan sa gihapon ang pamilya sang mga ginabdak wala kay balo no kung diin na ang ila sini nga mga himata kag kung ano ang rason nga ginabdak ni ang duwa ka mga lalaki. Babaan sang Martes no nga gabi bala August 2 mga alas 10 sang gabi o kung pasado alas 10 sang gabi babaan. Suno pamuan sa utod ni bala sang biktima nga si Jonel Villalon Mamuano, isa sa mga biktima o kung ginalegar nga ginabdak si Jonel Villalon Mamuan, 35 years old, kang isa mo niya si Shimen Romo, 19 years old. So suno sa utod Mamuan nga si Bona Lingko, utod ni Villalon, nakabaton ni sila pamuan sa tawag nagikan sa bata ni Jonel Villalon no kag ini regarding sa isa ka witness pala nga nakakita nga ang apat ka mga persona nga wala makalaan din dala ni ang duha pero wala sa komosyon o kon pagpamilit nga nadamo basta lang kuno nga nag-upod ang duha no ka mga persona nga ginaligar ginabdak pamuan kag sa subong amo na problema kay wala pa nakabalik pamuan. In short, kilala to nila kay nag-upod sila Bombo Grace. Galing ang ginakangawan sang family kay Martes pa to. Ano na tasubong Biyernes na hasta kahapon way pagidya. Ti nano ni kabalo naman kita sang posible sitwasyon bala naton. Pahilayo lang bala Bombo Grace pero kadamo na mga sitwasyon diri sa atos Bacolod nga may magkaladula gani malas pa lang nano na tong natabo sa ila. Ti pahilayo lang na sa duha nga matabo Bombo Grace. Yes, Boan. Posible nga ginhagad lang ni maglagaw or ubra bala, no? Galing daw kay imposible. Maganda daw ay mas laguro to mga dala mga bayo kag tanan, no? Ang wala na galing Boan. Kag isa pa pila naman kadla wala gyud papala sa pamilya kun sila makadto. Why contact nano ni imposible man nga wala cellphone ni sila. Yes, kag until na wala man kita man na-receive nga report nga nasapwan sila or wala lang purya palayo man lang mabuan ta mga pangamuyo or ginapangayo no? Nga worst pala ang madangtan sang duwa nga mga ini uso naman ang abduction bomboan naligad to hindi man to sa syudad sa Bacolod pero diri nasapwan no sa syudad sa Bacolod nga wala na sang kabuhi. So kabay pa nga makapuli man ni ang duha ka mga persona nga gin-abduct sang ano ning background nila? Bombo Grace, gambal ka pa. Pero ano ning background nila, how? I mean, ano ning mga trabaho? Ano ni may kahilabtana naman sa illegal nga droga mo nang pero may mga palamangkotanon mo, Bombo Grace? Bomboan, kung sa background lang, ting duwa nga mga ini, nagapuyo na sila no sa Barangay 35. Kag nagapamunit ni sila. Kag sang adlaw no nga na dula na sila, I mean, ginhagad sila abi or gindala, nagapamunit man sila, no? Kag sa about abi, sa regarding or sa regarding sa sining illegal nga droga, kung may katanan sila Bambuan, wala man may nasambit, no? Ang Police Station 1 o kung ang family, no? Wala gigani, balasang rason, no? Nga nakuha sa pamilya kung nga abi i-abduct sila, no? Kung amo man na Bambuan ang gintano o ginhimo sa ila. Okay, sige. So, tanawon takon may mga development na sa ila karon Bombo Grace? Yes, Bambuan. Kuwata ni isang update karon. Sabay pa, no? Nga mabalik lang sila bala. Oo. Nga wala sang tamad o kung wala man sa minatabo sa ila. Kag di Bambuan balatang background no kay subong wala pagita sang reason no nga aging kuha na sila or gindala na sila. Okay, sige. May operation naman Bombo Grace sa illegal nga droga. So Bambuan wala kita sang operation no sa illegal nga droga but may ara sang isa ka shooting kag isa ka stabbing incident nagluntad sa syudad sang Himamaylan Bambuan. Bali isa ni ka gunman, Bambuan, ang nakastiguhan bala sa merkado, kay may tuyo ni siya or may target na siya nga patyon, no? But nakita sang bystander, so natapi ang pusil nga ginakaptan niya. So Bambuan, ang suspect dire amo si Charlie Canieso,
Charlie Canyaso, nagedad sa 49 kag residente sa Purok 7, Barangay 1, syudad sa Kabangkalan, Bambuan. Tuyo ya tirohon sa ulo tani. Ang iya sa nga target no, amo si Roberto Montevilla. Kag residente ni siya sa Barangay 3, no, syudad sa Maylan. Pero wala na igo Bambuan tungod na tapi no sa kaistorya bala sining iya tani nga tirohon nga si Montevilla. So, Bambuan may arasang nasalabat diri kay pagtapi naglupok ang pusil. Okay. No? Si Ronald Gani, no? Si Ronald Gani, 48 years old, residente man sa Barangay 3 sa among mga syudad. Kag Bambuan sa investigation sa atong mga kapulisan, no, kag ginrespondehan nila. So, ang nag-agom sa pila sa Bambuan nga natirohan, no, si Gani gindala sa hospital, no, kag natukiban sa mga kapulisan nga kaupod ni Canyeso, no, ang suspect na bala iya manghod nga ang gininghilanan kay Clint John Bambuan sa merkado, kag napun-an naman ini sang bata ni Montevilla nga si Richard. Nakita mo na ano ni siya Bambuan na patay Bambuan si Clint John. Okay, ahay. Diway gid siya na hingagaw na dulaan gid siya sa kabuhi. Yes, Bambuan, no, ginbuno ni siya. Kag posible may mga grudge ni, no, ang duwa ka magbahin Bambuan. Okay, sige. Anyway, Bombo Grace, before ka mag-extro, gatilha man subong no, way gaulan subong sa palibot? Bambuan subong mayo kay wala sang pag-ulan bisan tulot kay wala kay, no, pero nakita taman Bambuan sa gahapon ang gamay nga galom, no, didto sa norte nga bahin sa syudad. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bambuan, ini si Bombo Grace din na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Grace Lindobaton sa unang or sa dugang nga mga balita gindulon sa aton subong aga. Tiba kabay pa makabalik na tong duha to ho. Makon mo ginabdak sila August 2 pero subong August 5 na. Iyari na ito mga sister stations, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Okay. Sige, balik-balikan Ara na si Bomboan. Ara na. Naka-mute siguro si Bomboan. Naka-mute Welcome ako. and good morning, Bomboan. Okay. Welcome and mayong aga sa imo, Bombo Lindsay. Okay na ang sulod ko? Okay, nagid Bomboan. Okay. Good morning, Liwat. Sige, mga balita na mo, Andrea, sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, ti magasapol ni si Bacolod City Mayor Albi Benitez sa mga market representatives kag mga stakeholders na hanungod ni sa mga problema sa mga merkado namon diri sa Bacolod kay kabalo ka. Pero after pa ni sa pagbalik niya halin sa Boracay Island kay Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, gindala niya to ang tanan nga mga department heads kay ma-workshop sila dito, budgeting workshop, planning, strategic planning para sa syudad sa Bacolod. Tiara to sila subong sa Boracay until today. Kay naglakat sila August 3, mabalik sila August 5. Di ang acting mayor subong ang city administrator. Si city administrator Attorney Pacifico Maghari nga sa confirmation gani ni Attorney Maghari ti pagbalik ni Mayor Albi kuno sa Sabado ma-meeting sa dayon to sa mga problema sa merkado kabalo ka kada administrasyon bag-o gani administrasyon ang problema ni bala sa arrears, mga sulukton, minilyon ka pesos, problema sa market like may mga damo da naga-illegal tapping, sa kadamo lang ti amo ning asikasuhon niya, no? After nila to sa Boracay Island. Kag subong man sa dugang panamon diri iyang balita, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Ang may abduction di allegedly nga nagluntad diri sa amon sa may syudad sa Bacolod. Tiwi kay manway sa gyapon nakitaan ining duha ka mga lalaki nga ginaaligar, ginabdak samtang nagapamunit pamunit sa barangay 35 sang ano pa ni sang Martes pangadlaw mga pasado ni or ang hambal diri sang Police Station 2 Commander si Police Major Ramil Sarona nagpablatter ni sang Miyerkules ang pamilya ni Jonel Villalon, 45 years old,
kag Shemin Romo, 19 years old, kag residente ni sa barangay 35. Kaya paslaya nakabalik, tingadan ka, diri samon nga daan niya, ba, pahilayo lang. Pero syempre kakangawang pamilya, basi kung ano naning na tabo sa ila. Kay wala man sa witness gani nga nakakita, do wala man to sila kunugin pwersa, nag-upod lang man to sila sa mga kalalakinaan man. Tapos why na sila nga duwak balik. Ang iban sa mga previous bala nga daan Bombolinsi, kung may mga abduction ni dugay-dugay may magkalasapwan. Tiyan mo nang ginapangamuyo sang pamilya man nga hindi man ni matabo ni sa duha ni. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang pagpahayag diri by the way sang Public Information Officer sang Department of Education, Division of Negros Occidental nga santo iya sa iya ihibalo, ginatos ka mga laptops ang nabaton sang kada distrito sa probinsya sang tinalikdan nga tuig. May kang tanan plus ning controversial Bombolensi nga karon nga kapin sa 2.4 billion nga balor sang outdated kag overpriced nga laptops nga ginbakal sang Department of Education para sa mga manunudlo ti sa annual ni nakita ni sa annual audit report sang COA. Ti mo maning confirmation diri ni sang PIO sang DepEd Negros ni Sir Ian Arnold Arnaiz, no, ang sang DepEd Division of Negros Occidental nga sa pagkaintindi niya ang congressional budget ang ginahanda sa DepEd. Tiway siya kabalo sang procurement apang sa distribution ti dapat kuno sa distrito inihatag kagyara ang kongresista. Doon mula na yabin na ibaluan niya sa proseso sa Sine. Amo ni mga balita na Mondria sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi! Madamo king salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning man, Bombolinsi, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas sa Mondria nga mga balita sa syudad sang Rojas kag bugos nga probinsya sang Capiz sige ning nagapadayon nga pag-suspend sang pagpatigayon sang illegal quarry operation diri sa amon nga probinsya sang Capiz. May mga nagkaladakpan nga ti takaw-takaw sang time no sang tinion nga patigayon sang quarry operation. Nadakpan gid sila didto sa may bahin sang sitio Sinamungan sa barangay Bangon-Bangon sa Banwasang Sigma. Nga barangay kada bala magtaas ng tubig, mag-ulan, magbubuang mabasog nga ulan, ginabaha ang ini nga barangay. Sa pahayag rin ni Mr. Ernesto Hicalde, ang Environmental Management Specialist 2 sang Menro Sigma, nga ginkumpirmar sinigani nga akto nila nga nadakpan sa kagab-ihon sa niligad nga gabi ining mga nagpatigayon sang illegal quarry operation. Pero nakapalagyo ay madakpan ang mga persona na bilin sa lugar ang isa ka backhoe. Kag nakitaan sa sulod sang backhoe ang logbook nga ginapanagiyahan ato nakumpirma nga kay Erwin Andrada. Kag amo na gani matapos nga suspend sa namon diri nga gobernador pinaagi sa ginpapanaog executive order ni Governor Frederico Castro, ginabawal sa karon ang pagpatigayon sang quarry operation sa pugos nga probinsya. Kag-angot gani sini magapangatubang sang kasong administratibo kon kriminal ang mga nagalapas sang sining pagpatigayon sang illegal nga operasyon sa pagquarry bangod sa paglapas nila sa provincial ordinance kag executive order kaging papanaog sang gobernadora. Ini ang ginkumpirmar ni Engineer Vinzon Suerte sang Kapenro nga sunod diri dako ang naging kahalitan sa palibot bangod sa illegal nga operasyon sa sitio Sinamungan sa barangay Bangon-Bangon sa Banwasang Sigma. Gaamo na nga isa sa makita man nga kada ulan ay nagaluntad ang pagbaha sa mga barangay. At ang Sigma man ang isa sa mga banwa nga permigid ginabaha bisan nga gamay-gamay lang ang ulan kay posible bangod sa sining mga nagapatigayon iya gali ng illegal quarry operation.
Sa dugang namon diri nga mga balita, matandaan nga may isa ka dalagita diri ang nagreklamo bangod sa ginapahayag nga ginpangbuyan siya sa mga para sa dalagita, bastos nga mga tinaga, kagagin palibot-libot pa siya samtang nagasakay sa tricycle nga magapauli kun tani sa ilang nga barangay sa barangay Banica sini nga syudad. Na-interview to ang ang iyang amay si alias Punyot kag sadto ti desidido sila nga patilawon no madlaon ining driver. Apang sa nabatian sang driver ang way pa to sa giningadlan sa una nabatian niya lang ati amo ng mga balita nag-voluntaryo na lang siya nga nagpadulong sa mga kapulisan. Kagining driver, amo si Vengador de la Cruz sa legal nga pangidaron kag residente sang barangay Dumulog sini nga syudad. Ang malain dire kay siya gimanan driver sadto pero ang city number gin tampered niya lang. So sina nga akto nga pagtabon to sang city number ay magapangatubang ina siya sang penalidad sa traffic management unit. Pero ang ginhimo niya matapos nga naghatag man siya sang iya nga bahin, napatawad man siya sa dong pamilya sang 17 anyos nga babayi nga ginako niya man to nga so siya joke lang gali ang maging pangbuyan niya nga mga tinaga. Nagtuga to ya sang trauma sa dalagita kay ikaw ba naman hambalan isa ka na lang nga pasahero sa tricycle tapos ginalibot-libot ka pa antes ka gindulong sa inyong barangay si mo nga pala naugan ti makalatroma gid man ang ginhimo sininhoni de la Cruz. Kag ang ining natalana nga iga forward sa Tricycle Franchising and Regulatory Unit o TFRU ang ang ining ginhimo ni De La Cruz ang ining issue sa iga forward sa TFRU para man sa nagakaigo nga disposition. Kag sa subong gid lamang nga aga na subong nga kaaganhon may nagaluntad nga pag maoy sang isa ka barigya isda dira sa may bahin sang Tudor Sanas Trade Center kon sang lipunan pinapahayag ati yara sa impluwensya sa makahulubog nga rimno. Nagligan man to nga kaganhon or gabi rather diri sa may Rojas Avenue may isa man diri kahubog nga nagpanghangkat inaway ginlaga sa sang duha ka mga manugbaligya sang fried chicken dira sa Rojas Avenue lipong sa kay man ginpulihan siya sang kastigo. Pero update nakagwa man siya sa ospital kahapon man nga adlaw. Amo ni so far mga balita diri sa Mansyudad Kabugos nga probinsya sang Capiz baliksing mo Bombolinsi. Madamo nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on ka good morning Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri bago lang gid na kaistorya namon ang amon nga Bombo International Correspondent dito sa may bahin sang Spain kay Bombo International Correspondent Maria Edsel Lopez kung sa diin iya ginapahayag nga magluwas sa ila sini nga problema sa heatwave kag ining monkeypox virus kung sa diin nakalista na sila subong sang kabilugan nga 4,298 ka mga kaso sang ining nga monkeypox. Dugang pagid nga problema subong sa Spain ang ining nga paglapnaag sang insidente sang pagpangturok sang chemical injection nga may halo nga nagkalain-lain nga klase sang drugs. Kabilugan subong 35 ang mga nabiktima kag kalabanan sang ining nga mga nabiktima maghalin sa England, sa United Kingdom. Kay tibalan man naton nga ang Spain ginadayo ginabi kuno ini sang mga turista nagkalain-lain nga nasyon sa aton nga bilog nga kalibutan pag tiempo sang summer pang sa mga parties nagauso subong didto ang ining pag turok sang chemical injection kag ang mga biktima nakabatiyag sang pagpanalakit sang ilang ulo
away gana nga maghulag kag daw mga kalabanan man sang ini nga na biktima ara gid sa party sa bar kag may mga ininom gid nga alak ka. Tinagapadumdum subong ang ilang gobyerno sa mga residente kag sa mga turista man nga kung magkadto sa mga bar kag mga parties dapat gid nga may kaupod nga masaligan nila nga mga persona kag hindi gid basta-basta nga magpahubog kung waay sang may masaligan nga upod pa uli. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kahapon na kipag-angutan man namon ang aton nga Department of Social Welfare and Development o kon DSWD6 Regional Information Officer nga si Attorney Mayor Rago Castillo kung sa diin iya nga ginpahayag nga matapos ang inibalang nauna na nga pagkangkakas sang mga listahan sa mga beneficiaryo sa 4Ps diri sa aton sa Western Visayas madugangan pa kuno ini kag sang nagtaliwan sigon nga bulan sang Hunyo naglabot sa 12,949 ang mga nakakas na sa listahan sang 4Ps diri sa aton sa Western Visayas. Subong man dugang nga balita diri sa amon ang amon man nga Aklan Provincial Treasurer's Office ginakalipay gid ang pagkasunod balas ang amon nga probinsya sa Aklan sa top 3 sa may pinakamataas nga collection efficiency sa tanan nga probinsya sa aton bilog nga pungsod Pilipinas. Suno diri kay Bernardino Villaurel mabahol ini nga dungog sa amon nga probinsya sa Aklan nga upod sa listahan sang Bureau of Local Government Finance bilang sambilog sa mga national top performing provinces, cities, and municipalities sa local revenue generation for fiscal year 2021. Kung padayon ang ilang pagduso sa ilang bidabil kag under GOCC kag hindi na under sang amon nga provincial government kag LGU ang ini nga isla sang Boracay, siguro hindi man namon ini na ma-achieve. Subong man sa mga malagpuan nga police report diri sa amon ginakasubo-subong sang amon Aklan Police Provincial Office o kon APPO ang hinali nga kamatayon sang isa ka bagito nga pulis matapos nga makaangkon sang fatal nga lastro sa iya siling kalawasan particular sa iya nga ulo, siki kag nagkalinain pa nga parte sa iya nga lawas matapos nga maaksidente sa under construction nga tulay sa barangay Mabilo sa Banwa sang Kalibo kagapon ang adlaw sang Huwebes. Suno kay Police Major William Aguirre nga way pa nila nahibaluan kung ara sa impluwensya sang alak ang ini nga si Patrolman Cesar Nedic Jr. 27 anyos kag na-assign ini siya sa Aklan Police Provincial Office Mobile Force Company. Binawian gid ni sa hulam nga kinabuhi kag ginadubog pa ni siya sang iya nga motor matapos nga mahulog sa under construction nga tulay dito sa may bahin sang Mabilo Bridge diri sa Banwa sang Kalibo. Amo lang ni so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag bugos nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Tiwala na diri nakibotho ang amon diri nga City Councilor nga si Plaridel Nava nga tiwala gin sa PAC sang iya mga kaupdanan sa konseho ang iya nga ginduso nga mag-conduct sa legislative inquiry sa mercy killings nga ginpatigayon sa 11 ka mga ido diri sa Maya, Barangay Navais, Mandurriawa, Iloilo City. Disunod diri kay Navag, antes pa man ang iya nga sesyon, may nakahambal niya sa iya nga hindi pagsuportahan ang iya ginaduso bangod sa instruksyon nga hindi na lang pag-imbestigaran ang euthanasia kag pabayaan na lang nga si Mayor Jerry Trias ang magadisiplina sa ginapatigayon nga imbestigasyon. Sa iban panamon diri nga mga balita makigsapol man si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa mga regulators sa nagakaigo nga mga opisina diri sa Maya probinsya may kaangtanan sa pagbago sa power distribution sa pila ka mga banwa diri sa amon sa Maya probinsya sa Iloilo. Di sa iyaya suno diri kay Governor Defensor
wala pa siya sa nga personal or wala siya personal nga nakahibalo kung ano yang iyang alauman kung may pilian na nga power distribution utilities ang mga pumuluyo. Samtang istoryahan tabala ang ining nangina pagpagwa man sa nga report sa nga Commission on Audit kung sa diin nagbakal diri ang Department of Education sang 2.4 billion pesos nga balor sang outdated kag mahal nga mga laptops para sa mga manunudlo sa implementasyon man abi sa nga distance learning sa tunga sa nga COVID-19 pandemic. Ito may laptop man nga barato nga sa mahal gidabi 58,000 pesos nga ang dapat kuntani nga baklon lamang dari nila nag-arrange na sa 35,000 o kun 45,000 per unit. Nagalag pa ni ang ining celeron nga laptop nga ginbakal nila ginbakal sang DepEd ti uyang usik lang giniya sa kwarta bomboan. Usik sa kwarta why gidya ang bombolinsi, why question no ang laptop ang dibla ang pamangkot dili mabakal ka laptop outdated pa tapos mahal-mahal pa kaayo ti disbentaha katama para sa gobyerno. That's why nga namangkot man gani kami diri sa amon sa DepEd Negros kung ano rin nagabaton. Naman may nabaton kami nga laptop pero why makamikbalo kung paano ni ang distribution kag kung ano amo ning hambal sang public information officer. Actually, syempre mga recipient sila mo. Ti ang pamangkot nagbakal gitos babaw to ti imagine bla bombolinsi no. Dire gidya mahambal kag nga mo ni kadulaan ta salig ang tao ni sa gobyerno kaysa amo ni bla nga sa isang transaksyon nga may nagaginansya gid bombolinsi. Amo gid ti wala sila kapanumdum nga gina-audit sila sang COA. Kung 58,000 ang ining celeron nga laptop, kita ni gani MacBook Air na lang sila 57,000 man lang. Di why gini nga naga-review kung nagamangkot-mangkot ang Department of Education kung ano maayong laptop nga baklo nila nga ang ining celeron nga ni damo-damo na niya sang reklamo nga perte niya kahinay magload. Nagalag bisan Microsoft Office lang o nagalag sa gyapon paborita. Amo gani ti kun wala sang audit no, wala sang naga-audit sa mga ahensya sa ato ng gobyerno di ano na lang niya madulaan niya sang salig ang mga pumuluyo man sa aton nga mga ahensya sa gobyerno. Amo na nga white pagkaumuwad gid ang aton nga pungsod kay may ara gid ya sa mga nagabentaha no sa nga aton nga pundo sa aton nga gobyerno. Ti sa karon ano na lang ining matabo ya sa sining mga computers tama gid ka sining mga laptops rather tama gid ka kanugon usik gid sa kwarta sa aton iya nga gobyerno ang ginhimo sini sang Department of Education ni Bombolinsi. Amo gid ti dayon subong manawagan naman ang DepEd sa mga private donor nga kinahanglan naman nila sang school supplies. Di ka bakal gani isang 58,000 nga laptop. Dayon subong mga kayo na lang sila ya Bombo April. Tama ka gidira Bombolensi kay man damo sa mga dapat tani nga tutukan pero ini nga laptop mga tuman kamahal kag ang quality hindi man gid man gali maayo kag hindi ko man madinaton masayuran kung ano ang intention sang DepEd kung ano ang natabo sa DepEd nga ginaobran ni kag ginbakal nila ini nga gamit no tama ka man Bombolensi nga damo subong sang high quality kag mga high-tech nga mga brand na bala sang laptop nga mabakal na lang naton sang barato nga presyo kay man subong samtang nga nag-invento sila sang mas high-tech pagid nga mga equipment kag particular ining laptop nagabinarato ang mga dating nga mga unit Bombolensi nga ay why nila atuging mangkot ani sila sa mga IT experts sa mga may nahibaluan diri Bombolensi. Amo gid ang ining mga laptop mga computer gani nagamahal man lang ni tungod nga ti ginagamit for gaming. Di may araman sa mga barato nga mga laptop nga manami man gani sa mga specs o galing kay ti nag-agree abi sila sa kung ano man yung ginahambal sang DBMPS o kung sa procurement service sang Department of Budget and Management. Hindi na lang kung tani dayon insigida bala mag-agree kaya sila man sa gyapon ang manabata. Sige lang alam na ginakon nga okay, di ka na sige. Mari kita yung mga kabina minabidin nga Tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. By the way, congratulations sa mga pasado sa mga sa LET 2022 result bala sa
board examination. So congratulations sa mga nakapasarbaw. Damo kita sa social media tanan nga congratulate. Kasi syempre of course nalipay gid. So congratulations and to those nga nga wala na tigayon na abi way nakapasar. Next time naman no? Pwede pa next time mamugid na, no? Wisas may mga bagay hindi mo makuha sa isa ka abi sa pagkuha mo sa board exam. Next time kay tuon pagid, no? Or sunod swerte kapasar na. Basta importante gatutok ga review. Okay? So ay kita minabilin nga Tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man